Nagapanawagan si Senator Amy Marcos sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ nga mag-upod ang mga ini sa rally sa Quezon City. Kadungan ini sang ginpatigayon nga ikaduha nga adlaw sang protesta sang Iglesia ni Cristo nga ginumpisahan sang Hunyo 30. Nagpangabay man ini nga magluwas sa INC kag KOJC. Magupod man ang iban pa nga religious group. Lakip na diring mga Kristiyano kag mga Muslim. Ginengganyo man sini ang mga mangunguma kag mga politiko nga makigabahin man sa iya panawagan nga suno pa sa senadora isa ang mga ini. Nananawagan ako sa kauna-unahang kinulong, inapi, sinugod, KOJC, sumama kayo. Ngunit ang sabi nila, wala raw kwenta ang ginagawa natin. Wala raw mangyayari. Wala raw bisa itong We Are One. Ngunit dyan sila nagkakamali. Aalis ang Pangulo patungong Canada. Areglado na daw tayong lahat. Wala na raw problema sa katarungan at katotohanan. Wala na silang pakialam. Bumiyahe na. Ngunit ako ay naniniwala na ang mapayapang protesta ay nakaukit sa puso ng bawat isa sa atin.